Akon igapatpat sing tulid ang istorya, kasaysayan sang himalus nga isla. Sa karon gimaras nga probinsya, kag ginalikupan sang 5 ka banwa. Himalus ginhalinan, gimaras nga probinsya, ginakabukusan sang 5 ka banwa. Hurdahan San Lorenzo, Cebu, Buena Vista, kag ang ika-5 amo ang Nueva Valencia. Matahom nga duog tulugukan sang turista, halin pa sa Asya, Amerika kag Europa. Mga dumulong kung makabisita, malingaw sa palibot sang busay kag kuweba. Matinaw ang tubig dagat, maputi pa ang balas. Sa pangilid sang baybayon, sa palibot sang gimaras. Kag puno sang mga tanom, nga mapuslanon ang bunga, may palangisdaan, kag may hulumayan pa. Gimaras na sa karon ang tunay nga ngalan, gintigay sa angga sang mga hangkilan. Matahom nga isla, kag ginadugukan sa mga pumuluyo nangin kadungganan. Bukid mo kag baybayon, amo ang naghamilay. Sampi sa kabuhi, may kasakit, may kalipay. Puro puwisang hangin sa kahapunanon, nagsirbis ang kapagros sa mga gimaras noon. Manggahan festival, bantog na kaayo, kag ginadugukan sang madamo nga tawo. Ang pagpaindis-indis sang mga produkto, ginahiwat lamang sa bulan sang Mayo. Founder sang pagtaltal, si Kiling si Kusana, nagapamalandong kung magsimana Santa. Ginalatas ang balaan bukid sang mga sumilimba, bilang hugot nga tumuluo sa mahal nga diwa. O Gimaras, probinsya kong tinubuan. Tipigi amligi ang mga katauhan. Ang imo maragtas, indi gid malimtan sa mga pumuluyo nanginhan dumanan. Ang imo maragtas, indi gid malimtan sa mga pumuluyo nanginhan dumanan.